Sunog nagluntad sa Kalan-an sa sulod sang isa ka mall sa syudad sang Iloilo kagabi. Natipon nga sebo sa exhaust sang Kalan-an, gintunaan sang kalayo. Si Rujimar Sukal dito nakatutok. Napuhag ang mga empleyado kag mga nagalagaw sa isa ka mall sa syudad sang Iloilo pasado alas 8 kagabi. Ini sang gulpyada nga nagtupok ang aso sa exhaust sang isa ka Kalan-an sa sulod sang mall sa distrito sang Mandurriao. Pati sa sulod sang mall nakit-an man ang aso. Ginkinahanglan pa sa mga katapos sang Bureau of Fire Protection kag Federation Fire Volunteer nga maggamit sang ladder agud nga mapatay ang kalayo sa chimney sang Kalan-an. Gilayon nga naguluwa ang mga tawo sa sulod sang establishmento. Well, kalalabas lang namin ng office kanina, tapos parang may naamoy kami parang yung sunog sa kuryente. And then palabas kami, nakita namin na yung one of the security guards parang inaano niya yung sa ceiling. Tapos meron silang dalang fire extinguisher. So syempre lahat nagpanic na. Sa investigasyon sang BFP, gintubod nga rason sang sunog ang natipon nga tambok sa chimney sang Kalan-an. Ang pinakakulangan is ang maintenance ng kanilang ducting. Yung chimney nila, hindi maayos yung maintenance. Apat tanan ang ginresponderan sang emergency response team. Naging kilala kanday, Ray Ann Motivo, 26 anyos, Jerry May Huber, 24 anyos, Jonalyn Morones, 33 anyos, kag Ryan Angayin, 38 anyos, galunsay na budlayan niya maginhawa matapos ang nagluntad niya sunog. Nagpanugya naman ang BFP sa talatapan sang mall nga magpatigayon sang regular nga pagpaninlo sa mga chimney sang Kalan-an. Agud niya malikawan nga masulit ang natabo. Based on physical physical outlook. Kung makita mo na medyo sobrang kapal na, time for maintenance. Yun po ang kadalasang ginagawa. So nag-advise na rin tayo sa pamunuan. Ginabulubanta 200,000 pesos ang halit niya ginbilin sang sunog. Upod kay Romel Porquia, Rojimar Sukal dito. 1 Western Visayas. Kadelikado ginabalas ang Cebu. Sa kaangot nga balita, nagpagwa sang statement ang tagdumalaan sa mall sa distrito sang Mandurriao kagabi matapos nga nasunog ang exhaust sang isa ka Kalan-an. Sa statement gin-post sang mall sa social media account, ginatag nila ang gilayon naman nga natap na ang kalayo sa bulig sang ilang emergency response team kaupod ang Bureau of Fire Protection. Sa subong, balik normal na ang operasyon sang mall apang nagmando ang Bureau of Fire Protection nga limpyuhan anay ang mga exhaust sa mga Kalan-an sa sulod sang mall agud malikawan ang maliwat ang nasambit nga insidente.